Apat nga nagapakilala pulis CIDG kag nagapangilkil sa mga manog pangisda sa Carles kag Estancia. Nadakpan sa entrapment operation. Mga suspect gin panginwala ang akusasyon. Nakatutok Josel Huesca exclusive. Nagpadanga sa reklamo sa Estancia Municipal Police Station si Alberto Consolacion matapos gidakop ang iya sakayan sa nagpakilala pulis CIDG. Nagpangayo sang 40,000 pesos nga ariglo, kabaylo nga hindi na pagdayunon ang pagpasaka sang kaso. Nagtanong sa pinsar ko nga CIDG, wala na sang dapat mga CIDG nga magkuan sa lawod. Di ba? Maritime lang kag ano ang may karapatan BIPAR. Gilayon naging kasasang Estancia PNP kag 61st Maritime Police ang entrapment operation. Dala ang budol money nga 62,000 pesos, positibo nga ginkuha sang apat nga nagtransaksyon. Ginkilala ang manadakpan nga sanday Richard Obidos, 42 anyos, Gerald Balasabas, LD Bagao, kag Angelico Lapitante. Todo depensa mga ini nga hindi silang nagtransaksyon sa nadakpan niya sakayan ni Konsolasyon. Huwag kami kapakilala sa EDG, kitawo lang kami, huwag kami kapakilala. Atoy sila yang mga nagsakay sa amon nga military, amoy atong ihila to si salakyan, ay kami gi-pick up lang bala kami nga sulan. Narecover ang sakayan nga may marka nga pulis CIDG. Luwas sa Madilagon nga entrapment operation, nakuwaan pa sa isa ka homemade shotgun kag 3 ka pakete sang suspected shabu ang isa sa mga suspect. Apat sila, robbery, extortion, usurpation of authority. Tapos sa kay Richard Obidos, nakuwaan pagid sa namon sang homemade nga shotgun kag sachet, 3 ka sachet sang shabu. Base sa impormasyon sang otoridad, luwas sa apat may kaupod nga armado nga grupo ang mga nadakpan. Taga Masbate ang tag-iya, pero kinahanglan pang dugang impormasyon agud matumod kung sino ang yara sa likod sang sining nga mudos nga nagapang biktima sa mga manugpangisda sa norte nga bahin sang Iloilo. Upod kay Romel Porquilla, Josel Huesca, One Western Visayas.